Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Pupod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 20 na bulan sang Setyembre, tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo nga atong talakayon karon nga aga. Unahon ta, maayong balita. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod, magabalik na temprano nga pamaskwa. Balita Comelec, si Mayor Yunardia, nanawagan kay Attorney Maria Fatima Aspan, mag-inhibit ka. Hindi ka magpungko diri sa Bacolod por delikadisa. Balita pagid politika, si Congressman Greg Gasataya mag-aanunsyo na sa iya plano para sa 2022 nga eleksyon. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa pagkakasang kagaw nga nagtapik sa inyo lawas. D3 Bayo tambal sa ubo, sipon kagilanat. Tag 14 pesos lang, produkto sang klinika di alternatibo. Kaginadulong man sa aton sang DTX 500 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:37. Maayo nga balita, temprano nga pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga maukod nga tagpalamati sa bilog nga kalibutan. Magabalik ang sulit ang papremyo sumugod bulan sang Oktobre. Magapanagtag naman 500 pesos nga cash ang Aksyon Radio Bacolod diri lang sa pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. Simple lang ang pamaagi. Step 1, magpadala sang entry paagi sa pag-text sang mga masunod. Importante niya, Aksyon Radio Bacolod. Programa kundiin na batian ang promo. Ngalan, edad, address, contact number. Ihimplo sina, Aksyon Radio Bacolod, Aksyon Hotline, Juan de la Cruz, 54 anyos, Puro Caisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Butang ang inyo text number 090909090909. Ihimplo lang na, no? Nga mo nang ipadala ninyo. Pagkatapos, ipadala ang numero, talk and text 097-049-51202. Kinasulit 09-704-951202.
Ari pagid magpamati sa tanan nga programa sa Aksyon Radio Bacolod News and Public Affairs Program o kun drama sa radyo kag bantayan nga malawagan ang imo ngalan kag matawgan sabton ang telepono kag tandaan ang magic words nga sa Bacolod Aksyon Radio. Kung masabat mo pamangkot insigida, may 500 ka. Ari importante, san o masugod na pagbaton sang entry kag raffle. Magasugod sa pagbaton sang entry Setyembre 22, Miyerkules nga adlaw. Mas gasugod naman ang raffle draw sa Oktobre 1, 2021. Paaman kag reminder, magapadayon pa ang pasada pa Premyo Panalo 2021. Padayon ang pagpanagtagman sang 500 sa mga driver. Ang draw ginapatigayon takna alas 6 sang gabi, tubtob alas 11 sang gabi. Okay? Temprano nga pamaskwa sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Mabalik kami pagkatapos ini. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Hindi mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry
sa mga FM stations nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay nag-amat-amat ang nagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Bakit sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, ito nagdamog po dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon. Anong natabo? Si Mayor Leonardia nanawagan sang pag-inhibit sang eleksyon officer dire sa siyudad sang Bacolod. Ano naman ini? Nagaduha-duha ang alkalde nga daw hindi amo ang nagakatabo. Nya siling dapat nga mag-inhibit si Attorney Maria Fatima Aspan nga hindi na pwede nga makapungko kung tani bilang kumilik registrar sa siyudad sa Bacolod. Kadamo sa mga ginsite sang alkalde sa Bacolod, ang pipila sinisili niya, si Aspan nagsurvey bilang election officer sang Victoria City nga may ara ini angot sa 3rd District. Naibalaan si Albi Benitez, anay congressman sang 3rd District, 3 ka termino ini siya, nga nagpungko dira. Kag ang nagapungko dira nga kumilik registrar, ti amo ini si Aspan. Kag ang ginatumod sang alkalde sang siyudad sa Bacolod, ngang sa mag-file sang iya sini nga registration, siya na Congressman Albi Benitez, ini si Aspan ara. So, por delikadisa man lang, siling sang mayor sang siyudad sa Bacolod,
abi i-inhibit yung lawas siya. Hindi siya dapat magpungko diri sa syudad sa Bacolod. Pila lamang ina sa ginsight nga ehemplo sa alkalde sang syudad sa Bacolod. Kag ang isa pagid. Nya pagpungko ni Aspan, nagdagsa ang mga nagsalaylo nga mga nagparehistro halin pa sa hacienda sang Isabela, sa mga rural barangay sang Talisay, sa Silay, Victorias, sinyagin pamangkot sang DRRMU ang isa ka nagparehistro. Siling niya diin ka. Wala sa kali kabalo ko no, kung diin siya nga barangay. Disgrasya gid. Nya parehistro lang ko, kay gintagaan ko 1,000. Inaya, mga aligasyon. So, amo ini, ang nagakatabo. Kag isa pa, siling niya, kung taga Bacolod ka, mabalon kay Ligdaan, mabalon ka sang Cardero, tanan-tanan, mabalon ka. Amo silingon, wala kaya pulian diri sa Bacolod. Kaya kung taga Bacolod ka, nga mabalon kay mo sang imo mga, imo Hiligdaan, imo tanan-tanan da, ang imo Cardero. Tinagaduha-duha ang alkalde sa syudad sa Bacolod. Ang yaman lang niya, por delikadisa man lang. Siling sang alkalde, delikadisa lang. Kay manti kadamo sa nakakita nga sa mag-file sang registration si Albi Benitez, ari ni si Aspan. So, ini nga mga balita, ginapalabot naton sa Comelec Bacolod. Ini si Attorney Maria Fatima Aspan, pwede gid kasabat anytime nga magpaatag man sang bahin niya. Ang iyama lang yan ni Mayor Leonardia nga dapat may delikadisa Ngati klaro nga kung mag-file si Albi, ara ka man. Pagkatapos may madamo nga nagdagsa nga mga nagaparehistro nga hindi taga-syudad sa Bacolod. Madamo bala nga mga gaduha-duha ang alkalde sa syudad sa Bacolod. Ti siling niya, wala makunyaga siling hindi maayos siya nga full officer, kundi dayo ko. Delikadisa, dapat nga mapungko na balik ang aton Bacolod election officer nga si Katrina Trinio Kanya. Nadigakibo naman siya. Sa COVID, dapat siya magpungko. Ang hindi ko niya may balag, kag hindi ko ma-intindihan nga hindi pa magalin dira, si Aspan nga temporary lang siya ginpapungko, talos kay Katrina Trinio Kanya. Kung ano man ang reaksyon ni Attorney Maria Fatima Aspan, welcome ikaw nga magsabat dire sa Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 52. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros,
sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Si Congressman Greg Gasataya mag-aanunsyo na sa iya plano sa 2022 nga eleksyon. Sila niya hindi man pwede nga hindi magplastar manguti niya Oktubre 1 filing na sang Certificate of Candidacy. Nya para sa kongresista may ara sang tiona tanan-tanan mangod may ara ini nga obligasyon kag hindi pwede mapabayan. Di kadwa ni nga termino bilang kongresista
ni Congressman Greg Gasataya. Karon, may mga isyu nga nagatuluhaw. Si Congressman Greg Gasataya, miyembro sang grupo Progreso. Si anay Congressman Albi Benitez, hindi man malipod sa tanan nga suod ini nga abyan ni Congressman Greg Gasataya. Karon may mga ara gatuluhaw nga balita nga mahimo magsaylo si Congressman Greg Gasataya sa paksyon ni Congressman Albi Benitez. Pero para sa ako ako ni Kagalingon nga opinyon, para sa ako niya dapat magapabilin si Congressman Greg Gasataya sa grupo Progreso. Kag kung daw mabulbugat din man, kay manti kabudlay mamayaan ang abyan mo. Kabalo kita nga abyan kini ni Congressman Greg Gasataya, si anay Congressman Albi Benitez. So ang ako niya, kung ako ako niya, hindi man niya opinyon sa mga politiko, hindi man niya opinyon ni Congressman Greg Gasataya. Kung ako mapapili ko independent. Hindi ko magkontra sa Grupo Progreso, hindi ko magkontra kay Congressman Albi Benitez. Medyo benepisyo pa kay Kong Greg nga aman. Kung hindi siya magaling sa Grupo Progreso, natural wala siya kontra. Kag kung hindi man siya magkontra kay anay Congressman Albi Benitez, posible hindi man siya pagpakontrahan. So ang matabo, base kon magdagan sa independente, kung ako yung opinion, may independente siya, neutral sa magtibang nga bayan, ang buot silingon, pag-abot sa eleksyon, sigurado, daog si Congressman Greg Gasataya, kaya wala sa kontra. Action Radio Philippine Standard Time, La City 1. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan.
aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Balita Morning Edition upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.